This public service content is brought to you by Grace Pharmacy. Sa tion sa mga kalamidad kag mga trahedya, may mga nagatuhaw nga baganihan. Kasubong na lamang sa isa ka anay barangay Kagawad nga nagrisgo sa iya kaugalingon agod maluwas ang iya mga kaingod balay. Ini sa sini nga episode sang Baganihan. Liwat niya ginsaka ni Narciso Barabat sang kabadyangan sa Sipalay City ang atop sang iya nga balay nga ilaginsaka sang nagwaswas ang bagyo nga Odette sang Disyembre. Kulat-kulat tas nag-agaw ay rescuer nga nag-abot sa amon. Kay sila gali ang mangkot ko sa mga rescuer. So hindi man sila gali katabok. 49 sila tanan ang nagpaligad sang aga sa ibabaw sang atop. Abot bagit sa tubig. Ini. Bali ang tubig diri naman sa salog. Di singko wala na gid kami choice nga iban. Ko masaka ta sa babaw sang atop. Kay kun mag-aabot pa gito, wala na tamahimo. Ginuon lang gid may balo sa aton kabuhi ini. Ang iya na lang nga atop ang wala matabunan sang tubig. Kaya mo nin gitabo naman to sa babaw nga nang huyupon kami sa hangin daw mapalid kami sa kabaskog sa hangin mo. Di man si kuyatay na lang kami to sa babaw para nga hindi kami madala. Man si pungko na lang kami di nga kuan nga 49. Then ang amon nga trapal nga kuan gisiyon pa. Maghuypon nga ni sangin, nagtukyap-tukyap Oo, mansig hipos na lang kami. Buhay man kami nga, mansig sa una-una na lang, Lord. Ginatugyan lang namon sa imo, namon tubuhi. Sa ako lang nga pangamuyo. Kay wala na gid kami dang panlipan luwag-luwa sa imo. Isa sa mga kaupod nila ang Iloy nga si Annalie Miergo. Kaupod ang tatlo niya ka mga kabataan. Istorya ni Annalie nga pasado 8 na sang gabi sang magsaka ang tubig baha sa Ilapuluyan nga malapit sa suba sa sitio Kalatong. Gani napilitan sila sa nga bata nga maglangoy sa tubig baha nga may 5 feet ang kadalumon agud lang nga makalabot sa mataas nga bahin sang kampo. Taranta na kami kasala, naglangoy kami pababaw. Pangud madulom kag nagakusog na ang tubig. Nagdesisyon ang bana ni Annalie nga si Marcelo nga ibutang sa mataas nga kahoy ang ila tatlo ka mga kabataan. Ugaling nakasandad siya, rason nga nabuyan niya kag naanod ang iya kamagulangan nga bata nga babayi kag ang 7 ka tuig nga si Angel. Ang mangita sa tanis sang kahoy nga masangkatan sang duha ko kabata kay ang isang kabata ari sakon. Ti inang amo to na sandad sa kahon na nakasalom sa. Nagpensar naman si Annalie nga hindi sila makaluwas sa baha. Kaupod ang iya ikaduha nga bata nga lalaki. Pero nakauyat sila sa isa ka box nga mong ilagin gamit para makalangoy palayo sa makusog nga tubig baha. Kaya mo to dito kami ginampos sa may likod siniyo nga balay. Katkat akon nga ba ang lalaki gipapatong ko sa baga ko pasaka mo sa wire nga makauyat lang gid nga hindi makaano. Ang dumdum ni Annalie nga hindi niya na makita ang iya bana kag ang duha pa ka mga kabataan nga ginanod sang baha. Maswerte na lang nga nakapanghawid si Angel sa kilid sang atop sang sini nga balay. Naanod ko. Sa naanod ka, ano natabo si imo nang wala ka man nagkalasalom sa tubig? Kasalom. Kaya gano'n lang ginobra mo? Nagsakay ko sa rolo kag naglangoy de. Gisinggitan ka, pangibulig? Ang 55 anyos nga si Narciso ang nakibot sa may mabatian nga nagahibi. Hibi na lang sa bata nga ako nabatian. Nga hibi nga kuan na gali siya sa kuan sa tubig kay ang tubig ara naman mo. Sang ulihi iya nakitaan si Angel nga nagakabit sa kilid sang atop. Bisan hindi kabalo maglangoy, ginpangitaan niya sang paagi nga madawat ang bata. Singko ko paano kay hindi ko kabalo maglangoy, singko huna-huna ko lang, singko kabuhi ni sa bata ang dapat naton luwason. Singko tingwaan ko lang kay tubig na nimo. Puro di ka tubig bali? Oo. Okay. Nanaog na lang ko sa kuan kay ngagaw ko ni sa dakop. Kung wala ko sa dakop ko
na kumpleto na ni Anali ang 3 niya ka mga kabataan sa ibabaw sang atop. Hindi siya gihapon mahimos na anod sang baha ang iyang bana nga si Marcelo. Amo to pati ko na namon ta nagsilay ko nga. Akon ba na di nag-amon ako sina hambal nila. Nga wala di sing kunugay na kamo balay yamuhat nang akit pang amon og bukod. Sing wala gid man tuod dali kay naanod na sa. 3 ka oras man nga naglangoy si Marcelo agud lang malampuasan ang tubig baha. Di ka nakalambot ya? Kabugan ko yung lambot niya. Bali, gano'n ka lang bali? Naglangoy pa ubos eh. Tiyaling ko dito sa Saan babaw mo. Sugod sa nabuyan, nakabuya ni sa? Ano ginubra mo? Nisalong ko na sila nga duwa. Di, pagsalom na ko, may nako sila makitan. Di, nahabog to sa tubig dito niya. Ako balik pa kanto din. Naglangoy lang ko pa ubos. Sang nakatakas na siya, giliyon niya ginpangita ang iya pamilya sa pensar nga naanod man sila pakadto sa iya nalabutan. Kung ba na to mga bata, patay na gito ya. Amo sa ulo mo. Ano kalawig ni sir nga sa nakapundo ka? Aling ko di, alas 2, lambot ko to, alas 5 pala sa sa lapit palay. 3 ka oras nga langoy sa baha. Bulibudlay eh. Kapoy ka ni kayo. Pero kung bata mo na yan, nabutang sa mo ng sitwasyon. Bisan ano, gubrawon mo na yan. Okay. Nagmaminsar ko yan, itong bata ko, why na gito ya. Patay na sang... Pati ang mga bangkay nga na-retrieve sa mga rescuer. Pagkaaga, ang isa-isa niya nga ginusisa. Pag lantaw na ako nga may patay, tatlog ko sang rescue ko sa may tubig, lantaw ko, hindi man amo. Matamat ko lakat pa kadto de. Pulit pa kadto de. Ag nangay ko man ko kano sa kumangod sa baryo. Nakasugid nga buhi lang kuno sila. Hingko kumpleto, sa kumpleto naman to, yung gamay bahi. Basta kami atutod may bahi to nga bata. Uy, nga agaw ko puli Bisan kapoy kagutom, ginpabakod niya ang iya kaugalingon kag naglakat pauli sa ila balay sa Kalatong. Halos hindi niya mapungga ng kalipay sang ginsugata siya sang iya pamilya. Pag tawag sa kumigo di nga imo pamilya no, atutos babaw. Kay gipakaon lang dito, ako magkaron kanon kay dalagang ko kadto to, ang imbris daw do gilatay-latay ko lang mo. Paglambot ko, sugatay ko dahil no. Lipay ko kay gisugata ako. Ibiyan ay perti ay. Okay. Tikano ng lipay-lipay ko nga buhi lang saya. Paglantaw sa tatlog sila buhi. Tanan sila ang naluwas sa kalamidad. Tuman man ang pagpasalamat sa mag-asawa sa ila maninoy nga wala sang pagduha-duwa nga nagrisgo sa tubig baha, maluwas lang ang ila bata nga si Angel. Hindi mo ni malipatan sa kagawad. Sir. Ha? Hindi gid sir. Kay maninoy ko man na. Marinoy mo sa. Maninoy namon sa kasal. Tuod ka. Oo. Tati ko na paksi natin drag sa pagkanto sa ulin nyo eh. Hindi na gisa makitaan. Grabe na. Salamat ko nga. Bisan ginakulang sa pagkaon, tubig kag panapton, nagalaom ang mag-asawa nga makabangon sila sa halit sang bagyo Odette. Wash out ginidaan tanan sir, hindi kami ganit ya. Ubos. Tanan. Sugod liwat ah. Wala man ta choice, hindi man sugod liwat. Ang importante, buhi. Correct. Kompleto. Bangod madamo pang nagapabilin nga wala sang balay nga mabalikan, ang puloy-an kag bodega ni Barabat, amo anay ang iya ginapaistaran sa 7 ka pamilya. Kada hapon gabakwit kami to sa nataasan kay siling nila may manugsulod naman nga bagyo. Bisan ginakulang man sa bugas kag sulod-anon, wala siya nagduha-duha nga ining ibulig sa mga nagakinahanglan man. Nang nalipay man ko nga nakabulig ko sa ako ng sekretaryo, labi na gitong bata nga ako nasagop. Amo to nga sabihin, isang ang bulag ko sini nga corner kagawad, nakabulig-bulig yapon ko sa mga pumuluyo nga nasakupan ako sa Singapore. Bisan parehas ka mga apektado. O, bisan ka parehas kami nga apektado. Ang paggabaganihan ni Barabat ang labi nga gindayaw kag ginapasalamatan hindi lang sa iya mga kaingod nga nabuligan kundi pati na sa mga netizens. Sang nagligad nga si Mana, sang nagpalabot sang bulig ang mga madre, mga manunudlo kag estudyante sang Cabarrus Catholic College Incorporated sa sitio Kalatong, dala nila ang mga relief goods kag mga containers sang tubig. Liwat nga naka-reunion si Narciso kag ang pamilya ni Mergo. Salamat, Maninoy. Siling nila, ang mga maninoy o kon maninay ang magagiya o kon magahatag sang advice sa mga mag-asawa. Sa kaso ni Narciso, siya ang nangin manluluwas sang nabutang sa alang-alang ang kabuhi sang anak sang iya ihado kag ihada. Bagay nga para sa mag-asawa,
hindi nila malipatan samtang nagakabuhi sila. Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan o kon may ikasarang agod makabulig sa imo isig katawo. Bisan ako o kon ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada simana. This public service content was brought to you by Grace Pharmacy.